Himuon naman naton ang ini nga buluhaton. Safe versus unsafe. May ari ako diri sang nagkalinglain nga mga pares sang laragway. Butangan naton sang nagahalong kung ang laragway nagapakita sang paghalong o hindi delikado. Butangan naman naton sang wala nagahalong kung ang laragway nagapakita sang delikado o wala nagahalong. Una nga laragway, husto, wala nagahalong. Ikaduha nga laragway, husto liwat, nagahalong. Dapat tandaan, isuksok ang seatbelt kung magsakay sa salakyan. Ikaduha nga pares sa mga laragway. Una, insakto, nagahalong. Ikaduha, insakto liwat, wala nagahalong. Hindi dapat naton pagkagton ang maski ano nga kuryente, labi na kung nakasaksak ini. Pwede kita sini mapilas o makuryente. Ikatatlo nga pares sa mga laragway. Una, insakto, wala nagahalong. Ikaduha, very good mga bata, nagahalong. Hindi manami para sa aton magsigi ka lantaw ka cellphone, dasig ini makaguba sang aton mata. Ikaapat nga pares sa mga laragway. Una, insakto, wala nagahalong. Ikaduha, insakto liwat, nagahalong. Maghalong kita sa pagtandog sa mga sapat. Pwede kita sini makagat. Ikalima nga pares sang mga laragway. Una, husto mga bata, wala nagahalong. Ikaduha, husto liwat, nagahalong. Dapat naton ihaboy sang insakto ang aton basura. Isulod naton ini sa basurahan agud malikawan naton magmasakit. Kag ikaanong nga pares sa mga laragway. Una, very good, nagahalong. Ikaduha, good job, wala nagahalong. Sa subong nga tion sang pandemya, dapat naton isuksok sang insakto ang aton face mask. Agud malayo kita sa virus o mga masakit.